nakakam up ining Ilonggo Pandesal tungod sa initiative sang aton nga pinalangga nga mayor kag sang iya bata nga si Treñas kag sa pag-ugyon man sang Bakers Association. Ang supply naton sang pandesal 8,000 per day na siya. So gina-divide na siya sa kada distrito. Ang kada distrito na i-divide naman na siya sa barangay, gina-ratio into proportion na kung pila kada barangay ang mahatag naton kay depende na sa number of families nga ara sa aton ka barangayan. Dako gid ini nga bulig sa mga Ilonggo kay tungod nga balaan nyo naman ang tinapay kung ano ka importante man. Kay bisan wala ka sang kanon basta kung may tinapay lang makabulig gid sa mga tawo nga like for example kung ginagutom bala. So dako gid ni siya nga bulig kay pwede siya ma-replace sa kanon eh. Gali sa office ni Mayor Jerry Treñas, kay Mr. Treñas, ginapasalamatan din naton ang Bakers Association nga nagaugyon gid sa aton Ilonggo Pandesal nga dako gid ini mabulig sa aton nga mga pumuluyo.